Ya, kay dira kita magtalang. Oh. Kaya dumdumo naton nga ang bisan sa Biblia pagani ang dalan sa kaluwasan no, hindi ya siling mapos agyan mo, no? Nga kung pasaligon ka lang morning way. Simentado kag asfaltado. Oh. Na makasikatan amo ni guro ang matudtod nga dalan. Kay hindi na siya, no? Basi bala kung magsipyat kita sa aton nga kung sa kanta pa maling akala. Wala kita banwasang oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa. Ug na kita buwas sa special coverage sa Bumbo Radio Star FM, The Vote 2022. Inenyo anchorman Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen,
ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi ket sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuusang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi nagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babaye nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako at nagapanangis kami, sinindutang nagapan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. At sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard. Mga kabombo,
Mahibalo bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na lang nabilin. Magadangat na kita sa alas 10 sa gabi. Mayang gabi Pilipinas, mayang gabi Western Visayas. Welcome diri sa aton sa syudad sa Bacolod, kag sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 8 sa bulan na sang Mayo sinit 2022. Happy Mother's Day sa tanan niya mga iloy, mga nanay, mga mama, mga lola, kaga bisan pa ang mga tita nga nagaserve naman sa nga iloy sa ilang nga mga kahinablusan. Kag samtang sa ato naman nga The Vote 2022 Countdown. Mayroon na lang kita sang 8 ka oras nga nabilin antes ang May 9, 2022 National and Local Elections. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 54 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sang gabi. Kagkaroon kanto naman kita sa aton nga tupiko. Liwat naman kita mag-updanay sa subong nga gabi para aton nga istoryahan patpato ng pila ka mga importante nga impormasyon na hanungod sa love, sex, and marriage. Kag sa nga gabi, kami naman ang inyo nang mangintag hutik sa kagabihon. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi Foro the second. Kag sa subong nga gabi mga kabombo, ang ato naman nga tupiko ang nahanungod sa mga hindi makapili sa duha o kon masobra pa nga mga kahagugma. Sana all Bombo Zalde na may ginapilian. Naman ka na basang iban Bombo Jairi nga hindi man pag-ubusa. Amali Bombo Kim, ikaw ko no isa dira ko na Bombo Zalde sa mga damo pililian. Mayara ko nga kilala pero syempre hindi ako. Alright naman to no. So, ka-timing man Bombo Zalde sa aton nga topic for tonight kay buwas nga adlaw magapili na ang mga Filipino no kung sino ang mangin masunod nga presidente. Te syempre magpili kita bala Bombo Zalde sa presidente sa nga mangin leader bala sang aton nga pungsod, kinanglan very careful gid kita no, dapat gina-check tagid kung karapat dapat how much more pagid abi no kung ang mangin future partner naton in life. So dapat amo gid mangin careful man kita sa pagpili. Kung may pilian kita. Kung mayara di nga duha ka bilog, hindi lang ya mismo sa nagapangaluya kung kisa Bombo Jairi no, mayara ya mismo yang nahulog sila sa sitwasyon kung sa diente duwagid kabilog ang ilang karelasyon. Mas medyo mabulubudlay na nga sitwasyon mo Jairi mo naginahambal nila nga torn between two lovers. Kay lovers niya na mismo ang duha. At yan pamangkot da. Kay kinanglan magpili isang isa lang. Hindi man pwede nga duha. May nagambaga ni Bombo Zalde na balang if you have to choose between two ko no, if you have to choose between the both of us, choose him or choose her. Kay hambalya ko no, kumbaga bala kung palaga mo gin ko wala na dapat sing iban pa. Nando amo na nabasahan naton nga quote no. Bombo Zalde ambal ni Sir Carl Alfred Amandre hutikay antes botohay. Yes sir. Mahutika na itaan ay sa mga gabi no. Mabutuhay ita danay sa mga gabi kay mabutuhay pagid tabas. Yes, itimbang mo nato ng mga bagay-bagay ano sini gabi. Ari na naman Bombo Zalde ang aton nga mga suki sa hutik sa kagabiyon. Sir katatlo ka na nga si Mana si Sir nga gabanguyab. Wala pa dyan. Kami kabalo sa imo pangalan. Wala kami kabalo sa pangalan niya. Mas mayo guro ma-name reveal na ni si Sir sa masunod natin niya. Tupiko diri sa masunod naman niya Domingo. Si Sir Nagapanguyab. Good evening ma'am sir. Nice topic naman ba? Kag si Sir Paul Lawrence Seldam, Bombo Zalde, no permit siya comment. Yeah. Kag ang iya comment, consistent man ano, regards kay Bombo Grace Lane. So may gabi man ta kay Bombo Grace Lane. Pero kaina bala Bombo antes gali no ngaton nga no daw na mag-uhan man ko sa aton sa mga settings no wala nakita sang nang gap ay alaw paray na lang ta sa subong
no? Naglain ang aton nga setting. gali, oh. Nagtuparay na kami sa subong Oo. So, Nang share. kagina no, nag-post kita Bombo Jaires ang aton nga survey na hanungod diri sa aton nga topic. Ay abaw. Ang awon nga post na hanungod diri sa pagpili isang kahagugma tigin relate naton sa pagpili man sa eleksyon. Ang comments daw halos kalabanan parte na sa eleksyon. Kaya nga ito nga gin-post mong Basalde, sino ang imo pilion? Wala gid sila nagbasa caption, no? Wala gid sila nagbasa caption about sa hotek amon gina survey. Rektas la dayon BBM, rektas la dayon Lenny. For the win, mga amon na. Gugma ni atong istoryahan niya mga kabombo, no? Hanungod sa paghigugma. Hindi ang parte sa eleksyon ibili na naton buwas. Palinungada na yung inyong pinsar sa subong nga gabi mga kabombo. Pero may ginpili kita dito sa mga damo-damo nga mga comments nga puro mga nahanungod sa politika, tinagkuha lang kita dito sa mga relatable gid sa aton. Areho, ang pila sa mga comments sa aton kay Mama Suli ang iyang pangalan pero Kimberly Francisco. Si Ma'am Kimberly Francisco, hambal niya miskansin o panapilion mo sa ila, bayaan ka man Japon sa ulihi. Bitter si Ma'am. Mainag yan. Amal ni Sir Ralphet Abiliar, a wise person once said, piliun mo ang tao nga mas palangga ka kaysa palangga mo siya. Mahal ko o mahal ako. Dito ako na sa mahal ka. In that way, sure ka gid nga hindi kanya pag-intuon kay mas palangga kaniya. Ikaw lang manginto. Hindi. Sa politiko, budlay hibaluon kung bala tinlo kag sincero ang iya tinutuyo kay kon eleksyon man lang sila nimo makita. Samtang sa kay Miko Medina naman, sa naol ginpili kag pilion. Okay lang kung mapilian, importante lang tani kung wala ginabayaan kag ginabaylo sa iban. Kabay pa mapatawad mo ko sa mga kasalanan ko sa imo. Bisan sakit pero let go ta nakalangga till we met again. Langga. Sino ning langga ni? Sino ni Sir Miko Medina? daw masakit giniyang yan ni Sir Miko kay ginbayaan kag ginbaylo sa iban. Ambal ni Sir Alfonso Nieves, sinong dapat pilion? Ambal niya, ang unod sang imo paminsaron kag sang imo korason. Amo na ang imo ibutang sa papel, sa balota. Sa balota na siguro. Pero sa paghigugma daw relatable man na ang unod sa imo nga paminsaron kag sang imo nga korason dapat. Yes, dapat ang balila kuno sino ko nang pipilian ba Basalde ang imo nga heart o kunang imo nga mind. Wala kay kung kaisa nag-aaway kunang imo nga heart kung imo nga mind sa isa ka person. Dito kita makabombo sa tawo nga okay sa aton nga heart, okay man sa aton nga mind, di ba? Amo gid. Samtang hambal naman ni Jeline Gallego Regayo para sa kon ang gapakadlaw kagapamag-an sang akon nya adlaw-adlaw. Wow! Kasi may sense of humor. Para kanino ka gumigising gali sa kay Miss Regayo, no? Oo. Siyempre, mas maina na Basalde dito ka sa nagapakadlaw sa imo kaysa sa dito ka sa gapahibi sa imo perme, no? Tsakto na yung Ma'am Jeline Gallego Regayo. Hambal ni Sir, ang aton mga kabombo, bala Basalde, mahilig magsuli-suli sa pangalan nila mo. Basta Castillo. Piche Castillo. Hamaya wala gani sa akon may nagpili. Tapos makoton mo pa ko. Siya wala siya ginpili, hindi pinili niyo. Tigan pili namon nang imo nga comment, mama. Kami nagpili si imo. Oo, mailan ni mga pipiliin araw-araw Basalde yan, no? Mga ginapili. Dire yan sa mga naga-comment sa aton, ginpili man ni sila. Si Sir Carl Alfred, si Sir Paul Lawrence, ang aton niya guest permi nga nagapanguyab. Ambal ni Sir Paul Lorenzo, may kilala gid siya kuno. Ang ano mo kilala, Sir, ambal ni Sir nagapanguyab. Easy to say lang na, Ma'am Sir, ang pilion ang palangga ka kaysa sa palangga mo. For me kasi, there are no wrong or correct decision. Ang ga-exist lang are those decisions nga ginahilulsulan kag wala mo na hinulsulan. Depende man aguro, no, sa imo man nga mga decisions sa ikaw ano mo pilion. Ikayo Basalde sa imo, for example, may duha ka babae nga naluyag sa imo. Wow. May duha ka babae abi nga nagalagas-lagas sa imo Basalde. Okay, galing sa relief do sobra pa sa duha mo. Sino yung mga pilion? Paano mo basihan? Kung magabot sa nagalagas-lagas siya nga babae nga ido mo Jaire, syempre. Madagan ka na lang. Pero kung sa totoo, no, sa kumayara man halimbawa kay Bombo Jaire nga may nagalagas-lagas nga kabalo kita nga madamo gid man. Pero kung may asa mga amo nga sitwasyon, no,
Di, kung sa sutor pa lang mo Jaire, mas okay pa na. Masarangan pa na. Mahimo mo pa na ma-confront, mahimo mo pa na mahambalan niya. Ti, pasensya, gid. Pero kung ara kaya sa butang, nagsulod ka na mismo sa relasyon sa duha ka persona, tiyan mo na na mabulubudlay. Wala ka na karapatan magpili. Pero kung kung ara ka na sa sulod, mo Jaire, ara kinanglan mo na gid magpili. Kaya hindi pwede nga hasta mintras, dira ka na lang sa mo nga sitwasyon. Oo, galing nga hindi ko mabalance ang duha, nga duha sila gali, ambot kong bayaan ka na guro nila. Amo na mas temprano dapat mas masolusyonan mo na samtang wala pa sang problema. Pag nasolusyonan mo, ako Correct. Kaya hindi pwede nga taguon mo kay mabalaan na sa ulihiti. Ang guha mainaway mga kamugyapon, wala may mabilin sa imo. Okay, insakto na siya no. Hambal ni Ma'am si Ma'am Jeje Padilla Casa Vergara Bombazalde, ano na siya nato no ng international correspondent. Naga-monitor niya siya sa Hong Kong. Mamayong gabi ba si Mara kada experience, pwede mo gid mapakibayan sa amon nga comment section. So Bombazalde, aton pagka-diskusyonan sa gabi no kung ano bala ang paano naton mahibaluan bala Bombazalde kung sino ang dapat pilion. Ano na siya guro Bombazalde no ng hambal naton nga ano bala nga applicable ini siya sa mga may sutor nga more than one. Ay kung lalaki ka do ka grabe naman niya ikaw mamili. Do ka sino pipiliin mo sila. Sa pero mga may siguro. Muna. Hindi naton manigar may ara gid man yung mga amuna nga mga paryas sa mga sa eskwelahan, mga heartthrob ko no. May mga fans club. Bombazalde, may nag-message ako si Analea Duheno nga naga-monitor dito sa may Banuasang Pulupandan sa Pacu Beach, Pulupandan, Hambalya. Choose the person that loves God more than you. Sakto na iya Analea no, amo na siya dapat pilion naton. So, amo na siya mga kabombo basi miyara kamo dira ng mga inyo man bala mga suggestions, pwede nyo gina mag-comment sa aton nga comment section. So, Bombazalde. Pero mahatag kita Bombo Jaire no sa mga criteria bala nga dapat nga pwede naton magamit kung nara kita sa sitwasyon nga we are torn between two lovers. Hindi talang pag-focus diri sa mga nagalantaw sa aton sa Facebook Live kay mayara man kita mga nagapamati sa radyo hindi maka-comment kaya ara sila naka-focus sa radyo basi kaangay balang sitwasyon mahimo ta na nga mabinag-binag ang aton nga sitwasyon sa Subo. May nga ba Bombazalde mayo pa ka mo torn between two lovers. So do wala gi siya ako no ya pero ariya ga sulod para. Amo na ganang hambal nato ng iban nga hambal nga hindi man pagubusa ay binli man sila kon no. So ano Bombazalde ang mga criteria nga dapat i-consider sang aton nga mga kabombo sa pagpili? Ang una naton nga dapat i-consider age difference. Kay miyara sang madamo no nga nagapaminsar age is just a number. Oy. Pero may ara pala Bombazalde nga go-work ha. Maskin tag 14 years ang gap, tag 20 years ang gap. Si Maris kag si Rico Blanco, di ba? Pero kisa-kisa lang. Depende sa maturity, no? Pero hambal ganin nila, although may ara yang iban nga naga-work gid. Pero pag abot sa relationship, age can be a big factor. Can be pwede, posible. Kaya lain ang inyo nga lain ang inyo bala nga mindset, lain ang inyo perspective, lain pang inyo nga pagtan-aw sa kung ano mga sitwasyon sa palibot, bangod sa differences ninyo nga duwa, tiyan mo na kung kisa mabudlay ang pag-cope up nyo sa isa kag isa, isa man na sa dapat nga tan-awon mo. Nga makasiguro ka nga ang inyong age difference hindi mangin upang sa inyong relasyon. Gani Bombazalde no kung kasa nga daan generation gap bala no. Lain-lain ang inyong pagtulong sa mga butang. Ikaduha, marriage and children. So apisar abi nga same lang kamo age, ang age difference maybe mga lipot lang or gamay lang. Pero dapat ipanumdumon nyo kung parehas ba lang inyong principles o kung ang inyong panulukan sa kasal kag sa mga kabataan. Kay miyara, Bombazalde nga hindi niya gusto magbata. Kadamo na nasubong no, sang mas gusto bala nila nga hindi sila yung magka-baby no. Kaya balila do ka-evil na sa kalibutan, dito ka lang gid balahaw. So, namo na no, nang mas maayo gid nga as early as possible, ibaloon nyo kung anong iya panulukan sa marriage kag sa children nga ginatawag no, kay mabudlay ina siya kung nagdalom na tapos and then hindi ka mo gali on the same page sa amo sina nga mga butang. Importante ining kasal nga daan kag ang pagpamata man Bombazalde nga tupiko. Amoged. Ikatatlo, ari isa man ni sa mga importante nga viewpoints na nahanungod sa religious
and political viewpoints. Masaldi kadamo sa nag-break subong bangod nga BBM Okay. kanila ni sila nga duha lain-lain sila. Di isa man na sa dapat, no, especially ang sa religious factor yung kung although may ara nga iban nga naga-work, pero usually kung lainana yung inyong religious, no, may ara gid nga mga hitabo nga hindi magsanto ang inyong ginapatihan. Di pwede siya mag-cause sang conflict sa inyo nga duwa. Yes, masaldi no. Kag may ara gid man bitutuod nga mas nami gid kung parehas kamo parehas kamo religious viewpoints bala no kay para mas hindi wala na bala conflict masaldi kag mas kamo mas makaupod kamo simba, makaupod kamo serve, di ba? Pero sa political viewpoint, no, sa karon ati hindi gid naton pagpasugtan ang political viewpoint naton sa subong, although ang ginahambal di nga dapat lang tawon ang political viewpoint, hindi naton pasugtan, no, nga ang political viewpoint naton nga magkatuhay abe base makaguba sa ngaton Bombo nga Zalde, relasyon. nag-comment si Bombo Gracelyn. Hambal ya, mabalikay na sila magtapos eleksyon. Love will prevail. Wow, nagwa na si Bombo Grace. Ano Pero siya? Bombo Grace, ti regards ko na hambal ni Sir Paul Lawrence Zelda. Gani. Ni Paul Lawrence Zelda, no? Why man ginabasihan ng edad, Bombo Jaire, kay age doesn't matter man gyapon. Yes, as long as pareho kamo siguro level of maturity and mindset Bombo Zalde, no. So amo na siya. Number 4, introvert versus extrovert. Amo na siya may duha ka mga kaduha ka mga kinds. Ang introverts amo na sang mga kumbaga mga mas mahilig sila bala mas they tend to be alone bala most of the time, pero hindi man gid sila mambala nga minuyaon. Kumbaga do mas nagaka-drain sila bala Bombo Zalde kung nara sila sa mga social gatherings. Amo na siyang introvert. Ang extroverts naman niya, they are the life of the party. So mas gusto Ang nila joker yung kung di sa damo-tawo. party, ang mga leader sa mga activities. Yes. Amo na galing Bombo Zalde. May kadamo man actually sa mga dagadayunay nga introverts kag extroverts ga click man sila no kay kisaya kung duha ka extrovert do ka gaano man ga Meron ako nang kilala ang babayi daw ka amo na sadya-sadya nga daw ka malipayon nga daw ka ga-enjoy lang sa kabuhi. Pero ang iyang amigo daw hindi mo makita nga gayom. Ni isa ka beses di wala ko sa nakita Basi nga judger nagyom. ka lang yan. Pero pila na sila ka years? 7, 8 years. Dapat sila nga posible. Nag-work sila nga duha. Oo, nag-work. kan masami introvert kag extrovert ka kadayunay na depende kung mag-click ka mo nga duha. May man extrovert, introvert. Kadto kita dito sa torn between two lovers. Kaya nga itong kaginaya, mga criteria lang to sa pagpili. Sa kung paano ka magpili mismo sang imo nga higugmaon. Kaya ari naman diri naman kita sa dira na mismo sa butang. Kung sa diin nga ara ka sa tunga sang sitwasyon nga hindi ka makapili. Kung ara ka na kuno habi na torn ka na duhabi mo nga Sinogid sutor. man diri sa duha. Bumbugray sinogid man sa ila nga duha o tatlo o apat. Kaya wala ka kabalo kung sino ang imo hatagan sa ila sa imo matamis na oo. Ano ang imo himuon? Number 1, get to know each other deeper. Mas kilalahon mo pa sila, no? Mas maayo na siya at least galing Bombo Zalde, mga gapangaluyag, be best foot forward kalabanan, di ba? Sa una lang mayo, charot. Pero kung kung nakilala mo na ang isa kang persona, amo na gani dapat aragid gihapon ang courtship. Hindi dapat nga magpangaluyag si mo ti sabton mo. Kilalon yung inyo, kilalahon yung isa kag isa sa as a couple na. Yeah. Mas maayo nga kilalaha sa danay sa tangga pangaluyag sa imo para sigurado ka magsulod sa isa ka relasyon. Parehas bala ka kagina gala sagay ko ka scroll sa Facebook. May nakita ko nga isa ka video nga lalaki nga nagpropose sa isa ka babae sa mall. Oo. Pero hindi to siya Filipino, sa ibang to sa country. Nagpropose siya sa babae, kinistorya niya kung paano sila nagkilalahay 3 months ago. 3 months ago nagkilalahay sila dito mismo sa lugar. Ting mayara man yung Bombo Zalde yung agad yun na sila yung 3 months. Tiya natabuti syempre ginbiyaan sa sang babae Ay, sa tunga. Oo, kay 3 months is too soon. Kay kulang pa ang time nga nag-off the night ka mo nga wala nyo pa gid nakilala ang isa kay. Amo na Bombo Zalde kasi ang bintaha ko mag-propose ka sa sa damo-tawo, sa public kay kaisa ka. Risky ka tama. Amal ni Sir Paul Lawrence, so syempre para sa akon pilion ko gid ang worth it
kag kabalo makontento sa isa. Wow, sakto na. Correct. Number 2? Number 2, think about your future. Isa ni siya sa dapat man nga insyendihon sa nga magkahagugma. Kung duha kabilog da ang imo yang kahagugma, din ka mas may puturo. Minsar ka na. Din ka may mas puturo. Halimbawa, ang imo da nga partner, may duha kabilog. Ang isa, pariwara sa kabuhi, inom lang nga inom, aga hasta gabi. Kaga dito sa isa nga medyo nagahimakas. Sable. Bumbusalde, kalabanan galing, mas ginapili na sa mga babae, yung mga bad boys, over nice guys. Sa mga high school, no? Kalabanan, mga teenagers. Oo. Mas gusto nila yung mga siga-siga. Mas may appeal ko ng mga amo na, pero hindi ta mag-gets nga. No? Kailangan lang ginang viewpoints Pero dapat paminsaro nato kung magsulod kita sa relasyon, especially kung ginapinsar na nato ng future, ang time nga mangin na married na kita, kaslo na kita, magkabata na kita, magkapamilya dito sa mayara nga mahatag sa aton nga future. Oo, Bomazalde, kag amo na mangin mayo man siyang husband pila kadlaw and dad man sa inyo mga Number 3, take physical attraction out of the equation. Do kabudlay siniya ako sa take physical attraction out of the equation. Hindi ko na pag-consider kung ilang itsura nga doon. Sino mas gwapo? Ang hirap naman ito. Joke. Pwede na siya bumajere kung kilala nyo ng isa kag isa. At ba rin ma-judge ka kung bumusad as if you were blind but still had the same feelings for each person. Sa umpisa, sa first sight, syempre, consideration, game na akong ang physical factor. Oo. Pero once kilala mo na yan, diba ka persona, kamo na magkarelasyon na kamo, pwede mo na siyang i-neglect sa imo nga mind. Kasi syempre, kilala mo na sila. Kay kabalo ka mo kung nagahigugma akong kiss-a, tingala ko man mas ginapili gyapon sa malaki yung sino mas gwapa kay. Nugay ka mo. Nugay na dito ka ba gyapon sa gwapa. Depende na sa lalaki Kaya kung kiss-a bala mo bajayre, wala ga matter ang itsura. Kay once nga palangga mo na sa biskan na hindi ka pa na physically attracted siya sang umpisa, once nga ibuk-ibuk na dang imo nga dughan siya mong bajayre, manulok mo siya ng pinakagwapa. Amo na kung love mo na gid ang isa ka person, i-take physical attraction out of the equation. Kuna mambasalde. Amo na number 3 hambal ni Ma'am Jeje Padilla Casa Vergara. Kung napaslawan man ako sang una sa paghigugma ko Bombo Jaire, subong I'm happy and lucky nga nakakita ko sang mabuot kag ako lang ang ginapalangga niya. Kag ginpakaslan, kag love niya ako, kag ang 2 kids namon. Happy 20th wedding anniversary Tata Vergara. Maskin LDR ta subong, I love you always. Wow. Mapapasana all tayo kay Ma'am Jeje Vergara. Kag happy Mother's Day, Ma'am Jeje. Nari isa pagkasana all kay Sir Polo Renzelda, Grace Lynn Parcon Lubaton. Welcome, miss. Take care always. Sa report mo na huya ako mag-PM sa mo. Sir, PM PM na sa hindi magduwa-duwa kaya approachable nakatama comment section. Grace. Pero basta gusto mo magpadala di sa mga regalo kay Bombo Grace, mga pagkaon, pwede gid. Para makashare mga kami, no, Sir Paul Lawrence. Number 4, notice your personality around each other. Isa mo na dapat sa i-consider nato, no? Kung ano bala sa duwa na sila sa nagapangaluyag si imo, anong ila ginapakita nga personalidad sa imo. Pero sa iban, sa iban lain, base sa imo lang, sa iban lain, base... Oo. Kumbaga, Bumbusalde, kung ano balang imo nga batasan, bala kung upon mo sila, kung upon mo siya, does he makes you a better person, or kung upon mo naman niya, do bad influence, do mo nang i-checkeron mo man ang self mo, ayan, kung naging pakamaayo, dinding mas maayo. Kaya isa pagad, syempre, bantayan mo ang ilang nga ugali, kaya may ara, nga iban, nga pakuno-kuno. Once nga ara sa atubang mo, grabe ang iyang pagka-gentleman, ang pagka-ano. Pero ang tutuod niya galing nga ugali, pag sa iba na, hindi amo nati paano ayhan pagin kasal na kamo. Correct, no? Pero later on, ma-realize mo magguha bala pagka gin kasal na kamo, nagguha ang tutuod yang personality, layo dito sa nakita mo siya sa nga
ga-court pa lang siya o kung sang magkarelasyon pa lang. Correct. Hambal ni Sir Paul Lawrence Salda, Bombo Jerry birthday ko buwas, advance happy birthday sir election. Damo yung nag-celebrate. Damo nag-celebrate si mo, no? Amalim mo Grace of Paul Lawrence, thank you sir, no problem. PM is the key. Wow. Oh, ay naman, bas-bas na mo Grace, Sir Paul Lawrence, pwede na. Number 5, think about the dynamic of each relationship. So, kung upod mo siya, ano ayhan ang inyong dynamic nga duha. For example, inyong spark sa isa kag isa. Spark. O nga rin naman niya, Bing, isa do ka lighthearted. Isa naman ibang chemistry. Wow. Oo, may atoms, love your atoms. It's chemistry. Ay, galing kay, mahina tayo sa science. Amo na tayo, no? Amo na. So, ang tsansa, basi mas strong ang imong sexual chemistry sa isa, no? Pero mali pa yun kung man balado, amo na balado, i-check mo man kung diin ang ano ang inyong dynamic, no, sa isa kag isa, Bombo Zalde. Kung hindi ka ka-intindi sa chemistry nyo nga duwa, ay gamitin equation. Ay, tapos may nakapagin sa math, no? Sige, dirita sa number 6, seek help from friends. Wow. Ari kung kinahanglan mo man magpangayo isang advice sa mga abyan mo. Hindi pwede nga naghahatag sila sang advice, palapson mo sa piyak nga lunggan. Kaya kung bala mo Jerry, once may ara sang problema ang relasyon nyo, syempre makomentar gid na ang imo nga mga abyan, mahatag na sila bitaw mahambal negative comments to sa imo nga boyfriend basi may ara gid man tuod. Di syempre ikaw nga gaguma, kalabanan niya nga nagakatabo dito ka sa point nga i-defend mo siya. Ay bulag ka mo sa imo nga damdamin. Bumasal bulag pero hindi dapat i-consider naton. Although hindi man sila nga dapat mapati na kita gilayon. Ngita evidence. Oo, mas nami gito nga mga kita advice sa atong friends, no. May score na dayon. Sa kay friend 1, sa kay friend ko diri siya sa letter A, sa friend ko sa letter B, so 1-1 na sila no muna. Akon bala akong kisabong mo Jerry, natak-ana ko mag-advise. Kaya wala man ginatuman. Especially kung kabalo ka, ngang i-advise mo sa iya, daw ka pangayo lang sa black comfort, pero hindi niya man na Japon pag tumanon. Bala ka da, balik ito, dumakaw mo na nga mga advice. So, kung bala ka da dito ka sa iya, because syempre, ilang man decision, so, you did your part naman. Number 7, decide whose lifestyle is most similar to yours. Dari importante na, no? Kaya mas manami, gid, kung parehas ka mo bala lifestyle, parehas ka mo, principles man bala Bombo Zalde, how in life, no, mas manami ginaya nga dugabout ka mo bala nga duwa Bombo Zalde, at least mas less conflict na siya. Although may ara man sa mga opposites do attract bala Bombo Zalde nga mga butang, no, pero i-check mo man kung diin na mas mag-work sa inyo nga relationship. Speaking of, nakita ko niya ang question kay gina ni sir nagapanguyab. Kaya nagapamangkot sa ma'am sir, pa-advise daw. Daw ha, share ka sir ha. May nagapalihog si mo. Mga gina ni Bombo Zalde, mga style, it takes one to know one. Pa-advise daw if this is valid question. And men's side, sa mga lalaki, kung may situation daw, being ara na sila sa long-term relationship, pero nagakaloko di amor pa sa newly met. Kung nagakatabo gid man nga may ara ka nga karelasyon, tapos dayo sa imo, long distance ka mo, tapos dira sa lugar nga kuntiin ka, may ara ka nakilala na nagahulog ang buot mo sa iya, pero as a man, dapat nga paminsaron mo. TikTok agad sa imo relationship, no, Bombo Zalde, no? Kung hindi gid man basi be tutuod be hambal ta, kami ara posibilidad Bombo Jerry mo nga like lang pero hindi pa love, pero na misinterpret. Bali basi ibutang ta, halimbawa be kung like lang to, gali na realize mo like lang to ang imo sa girlfriend mo, pero nagsulod ka sa relasyon kay na misinterpret mo abi mo love na, pero may nakilala ka kung sa diin na batyagan mo gid ang tutuod nga love, i-confront ako sa iya. Kung wala ka naman gid sang pagpalangga, hindi pwede nga duha sila. Kaya long distance man to sa okay lang na. Hindi pwede, dapat nga i-confront mo, ihambal mo sa iya, may ara na gid ko nakilala. May ara kung nahulugan sang buot. Dito ko nabatsagan ang love. Mga ayo kapasan siya. Although may posibilidad nga hindi ka mapatawad, gilayon. At least wala mo gindungan. Pero syempre, kung fling lang na, kung nagahampang, paminsarada nay, antes ka nagpangaluyag dito sa number 1 mo.
anong ginapaminsar mo? Ginpaminsar mo bala mangin isa ka mo ka pamilya? Kung ano ang inyong mapundar, ang inyong future. Kung ano na ang ginpaminsar mo sa umpisa, paminsara liwat. Basi nagaano ka lang, basi na deliryo ka lang, kay layo sa imo. Correct na ba masalde, no? Number 8, think about your family too. Diin ayhan mas boto, no, ang imo nga pamilya, no? Kay syempre, ano bala importante man mo ang opinion sa aton nga family kay they want the best for us. So, amo na, i-check mo man kung diin ayhan mas mayuhay sila sa imo nga pamilya sa duha. Di nang mas boto, pero it doesn't necessarily mean gid yang amo na gid na, no, base naman niya deep down niya dito kaya gali sa isa. So pero kumbaga may art lang guro sang part bala bang masalte. I-consider mo lang. I-consider. Number 9, discuss morals and values. Importante gini bang Importante masalte. bala ang communication sa isa sa mga magkarelasyon mo ti duwa dang imo pililian. Istorya ha sila nga duwa parte sa morals and values, no? Para mabalaan mo kung ano gid ang may ara sa morals ang values nga parehas sa imo nga mag-ugyon kamo. Kay ang problema dira kung nasunod nyo pa na diskusyonan basi mag-abot kamo sa point nga wala man kamo gihapon sang happy ending, maaway na lang kamo maaway. Kaya yung morals kag values bambasalde hindi lang siya basta-basta nga do likes mo lang mo kung mag-amo ni mo ginapatihan kag ginapanindugan sa imo nga kabuhi. So mas maayo gid nga ano bala nga do same kamo, you're on the same page man bala. Although hindi gid man kinahanglan gid bingatan tanan parehas gid kamo. Pero it ano bala dako gid ni siya nga ano bala bambasalde nga part no naga-matter gininingin yung nga mga morals and values. In life example, be pro to siya sa abortion. Damo mo na lang ang mga butang. No? So, mas manami, gid yung madiskusyonan. Ang nag-comment liwat no, si Sir nagapanguyab, na isa gid sir mag-advise, thank you daw, pero easy to say but hard to do kuno. Eksakto gid na sir. Budlay gid na siya, pero paminsaron mo. Kung duha da bang imo nga akong natunga ka na da sa imo nga long-term relationship kag sa bag-o mo, kung nahulog ka sa duwa, paminsaron mo danay. Nagapalangga kagid bala. Kay kung palangga mo, advice ni mo masalde. Kasi tutuod lang kung palangga mo nga mapasugot ka masakitan sa. Hindi bala? Hindi ka na selfish nga matawag kung mag-amo na. Although budlayan ka, pero mas maayo na lang di ba nga mas mangin matawhay ang paminsaron sang imo nga ginaluyagan sang girlfriend mo biskan hindi pa na ikaw ang pilion. Correct. Kumbaga, kambalya to Bambasalde, may girlfriend siya, abi, pero gakaloko di amor siya sa bag-o, yan lang gid nakilalaan. Tapos, kung sure ka na gid, nga hindi ka na gid to sa, nga wala ka na gid to be fake. Kaya normally, Bambasalde, amo na mo may arabi nga ginabayaan nila ang legal, ang una, para sa second, then later on, ma-realize nila, nga palang gagalin nila to yung una gid, di ba? Gakadala lang sila bala sa, ano lang. Emosyon, kay mas lapit. Pero, kung mag-amo na, no, dapat paminsaron gid naton para wala kita sang regrets kay kung paminsaron naton karon nga mabudlay tuod paminsaron nga amo na himuon mo daw ang balya to budlay himuon kuno mo hapos paminsaron budlay himuon pero dapat mabakod ang paminsar mo nakabalo ka gani mga luyag da siya bakod gani imo nga isog ka gani mga luyag paglabot sa pagbuhat sa eksakto nga desisyon hindi ka mangisog. Dapat panindugan mo man. Number 11, assess how you feel before seeing each other. Sino ba lang pinaka-excited ka na nga mas makitaan mo siya, no? May ma-feel ka ganayang kung gapati kita mga masalde nga kung duwa ka pang si mo, ma-feel mo ganayang may mas nakalabaw ganaya sa ilaya, di ba? Ma-feel mo ganayang may ara gid. So i-check yaron mo man ang imong mood or excitement kung makita na naka-movie din ka mas excited. So obviously, kung diin ka mas excited, amo na siyang mas na-fall ka na or mas gaka-care ka sa iya. Number 12, Bambasalde nga advice do ka the best ni advice mo. Ari, pwede ko gina siya mahimo pero joke lang. Ala, sugit ako lang. Hindi joke lang. Kaya hambal ko may harap ko to sa sa akon niya bag. May duha ko to ka-advice. Nung time wala akong kiss hindi ka makadesisyon ko. Pero para yun sa hindi importante yan, no? Ginagamit ko to ang dice mag-desisyon ko. Kung hindi lang gid siya tama, gid ka importante. Pero pag amot sa amo ni Goro Bumbuchayre, flip a coin. Medyo mula-budlay na. Kung ulo, si number 1. Kung tail, si number 2. Mas maayo at ang mga naunang advice, 1 to 11. Tapos Bumbasalde, isa po
kung ulo be si letter A, tapos kung tail si letter B, tapos maghabol ka na normally, mayara ka na gusto nga Tapos silit-siliton mo man Japon. Gani, asa makuha mo yung mo gusto. Pero normally, no, amon lang example, be, amon yung giling trick mo basalde, ho. So, na-flip mo na siya, be, tapos nagwa, be, ang head, no. Kung na-feel mo nga relieved ka nga head ang nagwa, posible nga naluyag ka na sa imo nga, no. Pero kung disappointed ka nga head ang nagwa, then, posible digto ka sa piyak naluyag, amo na siya. Kumbaga, isa na siya kaway sa pagbantay mo sa imo emotion. Yes. Naramdaman ko si Bombo Carla sang hindi sa ka-decision, maano ko, mapuli ko, kung kay day off niya, mapuli ko, kung dito ka sa boarding house, sa mang laba. Ginatag ko siyang dice. Sedason. Yung patiyog niya, ang nagwa nga answer, mapuli siya. Tinapuli siya. Hindi man siya magbaton. Mabakal mo ko dice. Ang una kung kiss ang aton bala nga nagakapilian sa flip a coin na be, kung kiss dira mo mabalaan kung ano gid ang gusto mo. Once nga ang nakuha mo, ang hindi mo nagustuhan. Correct. So kumbaga hindi mo man yang amo nang ma-decide, kundi i-check mo yung imo emotion kung ano yung imo nga nagkakabatsagan, no. So, hindi mahapos ba masalda yung ma-turn between two lovers, no? Hambal gani nila. You'll have to let one of them go. Sa Kim ka naman ay, kung i-keep mo sila nga duha. So, iban nga, nga kawadaan na, tapos ikaw yan, no? Sa duha yan, sobra ka pa. So, make sure, no, nga, hindi natin pag-regret kung ano man ang aton nga decision nga pilion. Kag isa pa, respeto sa isa. Hindi mo sila pagdumanon. Ginainto mo sila nga duha. Gapalangga kahambal mo, pero duha sila. Pagpalangga na bala, selfish na yan, hindi na yan selfless. Correct, no? Bombasalde, kagka mo na. Kung nakadesisyon ka na, syempre, kung ka naman, hambalon mo ang isa, balang wala mo na pilian, be gentle ka man nga sa mo man sa iya, no? Honest, but gentle man sa paghambal sa iya nga. It's not you, it's me. Kaya mo na, no? Pamaagi sa aton nga mga pagpili. Kung sino gid bala nga aton nga dapat nga Bombo Salde, si Sir Polores Zelda, Bombo Grayson, no ba ko, Parcon, nag-PM na ko. Updated, ganyan bala yung aton nga mga bombo sa kahanginan, niya bala sa sitwasyon, niya bala sa pagpakaliganay ni Sir Paul Lawrence, niya bala kayo ni Bombo Grace. Sige, abangan mga kabombo next time sa huti kung ano na yung status ni Sir Paul Lawrence kay ni Bombo Grace, kay nag-PM na ko si Sir Paul Lawrence. Amo na, no, nga aton nga, no, nagpahabol, kasi sir nga pamuyabo. Wala na dalang monetary aspect, ma'am. Because in reality, those with higher finance ang ginapili. Actually, Bombo Salde, may gamatter, man siya, no? Gamatter siya kung kiss-a. Pero kung nakita mo man niya, although hindi siya higher ang financial niya, kagahimakas, pwede lang na. Hindi lang dito sa wala na gid. Sa nagapasagod na gid. Oo. Gamatter siya, pero depende man gihapon, no, Bombo Salde. Amo gid. Pero no, amo na aton nga tupiko sa sumang gabi, kabay pang may mga natun-an kamo, buwas magapili naman kita na hanungod diri sa aton nga eleksyon, sa aton nga The Vote 2022, kabay pa nga magpili kita sa kung ano nga aton nga naluyagan ang ginadekta sa aton nga tagipusoon. Ag panghunahuna. Tiyag hindi ang hindi ang naghatag sa imo. Abyan, sa mga ara lang madala ka lang sa crowd. Kag sa iban Bombo Salde, madala sa sobre. Madala sa sobre. Pati ko damo. Gano, no? So, amo na siya, no, mga kabombo. Let's vote wisely. Gid buwas nga adlaw kay once in 6 years lang ni. Diri nakasalalay ang puturo sa ngaton nga pungsod, no, for 6 years. So, itadlongon tagid ang pagpili. Siguraduhon ta nga hindi ta paghinulsulan ang aton nga ginpili, no? Kaya mga nagapili, wala sang sala nga person gani sila life nagahinulsol, how much more sa aton nga pungsod. So, amo na siya. Gid kita, let's naka-full vote wisely. coverage kita buwas, no? Yes. Bantay ka mo diri sa aton nga programa sa Bombo Radio Bacolod para updated man kita sa nagkakahitabo sa palibot. Pero ang paanugyan sa mga pumuluyo, after magboto, puli na lang kita. Maghulat sa resulta. Kaya ara man ang mga local medias naton para mag-update sa aton sa kung ano mga nagakalatabo magbantay sa sitwasyon. Available kita sa Facebook, sa YouTube, kag syempre sa radyo, no, mga kabombo. Pero Bombo Salde, antes kita magtakop, luyag naton i-greet, no, sang Happy Mother's Day ang tanan nga mga iloy, ang tanan nga mga nanay, Happy Mother's Day. Mga nagatindog nga mga nanay, mga fur mommies, mga fur mommies, dala na da. May babies lang ang mga dogs. Sa ginatami ako, mas Happy Mother's Day ang akon nga mama dito sa Banwasang Pulupandan. Bombo Diary, din gani si Bombo Grace buwas. Diin buwas si Bombo Grace. Ipamangkot na lang siya, Sir Paul, kaya nag-PM ka naman.
Gani, naman Ma'am Jeje, let's vote wisely, correct it. Kaya mo na, ginakulabos na kita sang oras, baka-baka naman kita buwas, mag-updanay naman kita, sa masunod naman liwat nga Domingo, diri sa aton nga programa, Hutik sa Kagabihon. Sa katapusan, kami nyo nang Hutik sa Kagabihon. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaudi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Philippines. Bomborazo is here for you to let you know